Aton padayon na istoryahan ang mapanghitabo nga masami ginapatihan labi na sa mga katigulangan. Maayong aga Bacolod, may aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Miyerkules, Hulyo 1, 2020. Ang inyong news team, Aksyon, Dorel, Cabatu. Aksyon Boy Duran sa aton balita sa lakat sang panahon. Ang southwest monsoon ukon habagat nag-afekto gyapon sa nasidlang ako na nabagat nan ukon sa may nakatundan nga bahin sang Northern Luzon. Ang Visayas, Palawan kag Occidental Mindoro may mga parte nga mangin magalumo ng kalangitan nga may lapta-lapta nga pag-ulan kag thunderstorms bangod sang southwest monsoon o kag localized thunderstorms. Ang kasarangan tub-tub mabaskog nga huyop sang hangin gikan sa nabagatnan na katundan padulong sa nabagatnan ang mga luntad naman sa Palawan kag Occidental Mindoro kagalin nabagatnan o kanhalin sa nabagatnan na sidlangan padulong sa nabagatnan sa Visayas kag mayara man sang Makanay tub-tub mablubaskog nga pagdapya sang balod. Sa syudad sang Bacolod ang minimum nga temperatura mabatyagan sa 25 degrees Celsius samtang ang pinakamainit mabatyagan sa 31 degrees Celsius. Ang mga balita lokal sa pagbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Life Extension. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang hinadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:05. Oras ginadulong sa kaalawan sang Dr. Alfred's Mangosteen Tea and Capsule. Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. ISO Certified. World-class quality. Aksyon Balitang Bayan. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:06. Detalye na sang mga balita lokal
Nagpositibo sa COVID-19 ang mag-asawa nga residente sa isa ka subdivision sa barangay Mansilingan sa siyudad sang Bacolod. Ini sila ang parehong locally stranded individuals nga gikan sa Pasay City kaya nag-abot sa Bacolod sa Hunyo 21. Sunod kay Dr. Grace Tan, spokesperson sa Bacolod Interagency Task Force, ang mag-asawa ang kabahin sang siyam ka mga LSI sa siyudad nga nagpositibo sa Domingo nga adlaw. Sunod naman kay Kapitan Boy Pico sa Barangay Mansilingan, wala nakagwa ang mag-asawa sa ilabalay umpisa nga nag-home quarantine naman ini, kag tubtub nga nagwa ang resulta nga positibo sila sa virus. Duha pa ni Pico, base sa ilang monitoring, ang lalaking isa ka cancer patient kag ang asawa ang parehong asymptomatic o kung wala sang sintomas ang inabatyang. Sunod pa sa kapitan, wala dapat sang kangawaan ang mga residente sang subdivision bagot istrikto nga nasunod sang mga pasyente ang home quarantine protocol. Na trace na sa otoridad ang duha ka mga persona nga may close contact sa mag-asawa lakip ng isa ka lalaki nga nagsugat sa ila sa quarantine facility. Pasay City, sila kasi check up nito sa Pasay. Kung may cancer patient siya mo, nagpa-chemo sila sa Pasay. Ang problema, kasi pagbalik nila din, laktan sila. Sila lang ang mag-asawa lang. Oo. Ang kabahin sa pahayag ni Barangay Mansilingan, punong barangay, Boy Pico. Nagapanawagan si Vice Mayor Elcid Familyaran sa mga locally stranded individuals sa LSI nga nagapaydalam sa home quarantine nga magsunod sa mga pulisa ginpapanaog sang syudad. Ini matapos ang report nga may mga LSI nga naga-home quarantine pero nakitaan sa mga pampubliko nga lugar apisar nga wala pa nagwa ang resulta sang ila RT-PCR test. Sunod kay Familyaran, Chair sang Bacolod IATF, dapat magbuliganay ang syudad kag ang barangay sa pagpakig-away kontra COVID-19 kag dapat ila man istrikto nga ma-monitor ang mga LSIs. Ginihemplo ni Familyaran ang tikang ginhimo ni Kapitan Rosini Distrito sang Barangay Singkang Airport nga iginpakuha ang 3 ka mga LSIs kag ginsaylo sa quarantine facilities matapos nakitaan sa publiko nga nagwa bisan wala pang resulta sang iya nga swab test. Nagpanugyan si Familyaran sa mga LSIs nga magsunod sa home quarantine protocol bangod ang ila pamilya ang ila una nga mahalitan kung maglapas kag may posibilidad man nga kondinahon ang mainis ang ila kaingod balay. Ang sa aton naman LSI, dapat responsable ka mo. Latnan daw, nagidlatnan sa pamilya niyo. Doon i-condemn ka mo sa neighbors niyo. Nanyo daw sila. Kabahin sang pahayag ni Vice Mayor Elcid Familyaran. Nasaylo na ang isa ka 28 anyos nga lalaki sa locally stranded individuals nga naka-home quarantine sa isa ka subdivision sa Barangay Granada pakadto sa quarantine facility sa syudad matapos nagpositibo ini sa COVID-19. Ini siya ang patient number 40 sa syudad nga gikan sa Manila kag nag-abot sa Bacolod sa Hunyo 21. Sunod kay Kapitan Alfredo Talimudaw sa Barangay Granada, wala dapat sang ika-alarma ang residente sa iya barangay kasunod nga strikto nga natuman sang pasyente nga isa man ka engineer ang home quarantine protocols. Sunod sa Kapitan, wala man sang area nga ginpaidalom sa lockdown sa Barangay Granada. Ginpahayag man ni Talimudaw nga may 24 anyos nga babae nga isa man ka LSI ang nagpositibo sa virus apang wala ini makapauli kundi nagtiner sa quarantine facility sa syudad sa ini ang nag-abot sa Bacolod sa Hunyo 19. Ini siya ang patient 43 sa Bacolod nga isa ka LSI gikan sa Cebu kag na-stranded sa Tabuelan Port sa Cebu sa sulod sang 5 ka adlaw. Ginkumpirmar ni Barangay Estefania, Kapitan Jerry Tingson nga nagnegatibo na sa final RT-PCR test ang pasyente sa COVID-19 sa Purok Pag-asa. Sa interview sa Aksyon firing line, ginpahayag ni Tingson nga ginkakasama ng lockdown sa lugar sa dinapektado ang 22 ka mga panimalay. Sunod kay Tingson, pagkatapos nga nagwa ang resulta, gilayon man ginpagwa sa quarantine facility ang pasyente kag gindiretso sa isa pa nila kabalay para sa dugang isolation bilang panigurado. Dugang pa ni Tingson nga sa karon mayara pa sa mga ginamonitor nga locally stranded individuals ang barangay rason nga nagpangabay ini sa publiko nga magbulig bantay kag i-report kung mayara sang magalapas sa quarantine. Nag-alokar naman ang Department of Health sang 5 milyones pesos para mapaidalom sa COVID-19 testing ang mga residente sa siyudad sang Bacolod nga probable kag suspected cases sa molecular laboratory sang Teresita Halandoni Provincial Hospital sa siyudad sa Silay. Ini ang ginpahayag naman ni Congressman Greg Gasataya matapos ang ginpahibalo siya ni DOH Regional Director Marlene Convocar angot sa among financial assistance. Sunod sa kongresista, ini ang kabahin sang Memorandum of Agreement sa tunga sang DOH kag gobyerno sang Negros Occidental. Ginalantaw ni Gasataya nga dako ini nga bulig para sa probinsya kag syudad sang Bacolod para sa madasig nga testing kung sa baylong ipadala pang specimen sang syudad didto sa Iloilo.
Suno pa kay Gasataya, dako nga bulig ini samtang nagahulat nga matapos ang biolab sa Corazon Occidental Montalbano Memorial Regional Hospital. Madumduman nagpapanaog sadto sang memorandum ang DOH nga ang swab specimen sa Bacolod kag Negros Occidental ang dapat ipaidalom sa COVID-19 testing sa Teresita Halandoni Provincial Hospital. Nga DOH hatag do financial assistance nga 5 million para sa kuan siya pag-testing sa mga tubakolod wala nga patient kay kundi may mga expense na mo magpatigayon kasang kuan sa test. So nag-allocate ang Department of Health isa sang memorandum of agreement between the DOH kag sa province. Ang kabahin sa pahayag ni Congressman Greg Gasataya. Ginbolgar ni Dr. Wedelin Reyes, head sang Public Health Program Development Cluster sang DOH-6 nga 7 sa 39 ka mga doktor nga tuyo kuntani isaylo sa pribado nga hospital sa syudad sang Cebu ang taga-probinsya sang Negros Occidental. Una diri temporaryo ang ginpostpone sang DOH-6 ang deployment kasunod sang reklamo sang grupo sang mga doktor angot sa safety kag kakulang sang specific guidelines kung ano ang ila obligasyon sa syudad sang Cebu. Suno kay Reyes, may iban pa nga mga doktor nga nagpabutsyag sang kahadlok labi pa nga ang syudad sang Cebu ang ginakonsidera nga sentro sang pandemic. Liwat nga nagpatigayon sang clearing operation ang LTO, Bitaw, HPG kon Highway Patrol Group kag DPWH Bacolod District Engineering Office sa bike lanes sa syudad sang Bacolod. Ini kasunod nga liwat nga nagbalik ang mga obstruction sa bike lanes kag bagudman nga madamo na sa karon ang nagausar sang bike para sa transportasyon sa syudad. Sunod kay Lieutenant Colonel Luisito Asibuche, pamuno sa Bitaw, ang LTO amo ang nagapanguna sa operasyon nga naga-issue sang violation sa masalakyan, mga stalled vehicles o kon obstruction sa bike lanes. Sunod kay Asibuche, mas maayo nga ang LTO ang mag-issue sang violation bagud mataas sa ila penalidad nga 1,300 pesos ikumparar sa ordinansa sa syudad nga 100 pesos lamang kung may obstruction. Lakip sa mga napadulungan ng lugar sa otoridad ng Barangay Bata, Circumferential Road kag Barangay Alihis, samtang nakaschedule naman ang ibang pangalugar nga mayara man sang bike lane. Sa ngayon, sir, in coordination with DPWH at saka ng Highway Patrol Group, nag-clearing muna kami, Anay. As per order ng, ng higher up namin, na-i-clear namin ang mga bike lane. Subong, sir, sa may Bata area kami, papanaog kami subong ng Alihis Road. Ang kabayan sa pahayag ni Lieutenant Colonel Luisito Asibuche. Ginpauntat temporaryo sang Land Transportation Office ang pag-issue sang Student Driver's Permit sa bugos nga Pilipinas umpisa Hulyo 1, tub Agosto 2. Suno kay LTO Provincial Enforcement Team Head Renato Novero, tuyo siniagon maghatag ligwa sa mga magakuha sang certificate halin sa accredited nga driving school sang LTO nga isa sa panibagong requirements sang HEDSA. Ang certificate pamatuod nga ang magakuha sang student permit ang nagpaidalom sa 15 ka oras nga theoretical course. Dugang pa ni Novero, sa Agosto 3 dapat dala na sa mga makuha sang student driver's permit ang ila certificate gikan sa accredited driving school, PSA o kon NSO birth certificate, valid ID kag medical certificate. Nakabato naman sa Center of Excellence Award ang syudad sa Bacolod kadungan sa ginlansar nga Digital Cities 2025. Ang programa nga nagakilala sa 25 ka syudad sa bugos nga pungsod sa patag sang Information and Communications Technology. Ginpahayag ni Bacolod City Administrator M.A. nga dako ini nga bagay tungod na pabilin sa syudad ang status bilang isa sa nagapanguna nga IT BPO destination sa pungsod. Sunod pa kay ang makabulig man ini para sa paghatag sang dugang nga trabaho tungod magaganyat sa mga investors may kangtanan sa BPO industry. Ang programa kabahin sa aktibidad sa Department of Information and Communications Technology sa tuyo nga mag-identify sa mga lugar nga may potensyal para sa bago nga centers paagi sa pagtukod at pag-develop sa ginatawag nga ICT hubs. Wala nagabaligya ang National Food Authority o NFA rice sa mga retailers. Sunod kay NFA Manager Josephine Castillo, umpisa sang ginpaidalom ang bugos nga probinsya sang Negros Occidental sa Enhanced Community Quarantine o ECQ sa itong katapusan nga semana sa bulan sang Marso. Ilan na ginuntatan ang pagbaligya sa retailers. Labi na nga mga damo nga LGUs ang nagbakal sa ilang nga nibaloan ang mga ginapanghatag sa mga pumuluyo. Sa karon, sunod kay Castillo, sufisyente pa ang supply sang NFA rice sa probinsya nga bulubanta mayara pa sang 30,000 ka sako. Ginahulat man sa Castillo ang mando gikan sa higher office kung pwede na sila makabaligya sa mga retailers.
Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:16. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon para sa complete management sa inyong liver detox, mag DTX 500 capsule si kada adlaw. Kaya man ang DTX 500 ang may detoxifying compound nga nagatinlo sang aton dugo kag atay. Ini man na mayara sang active ingredients, phytochemicals kag antioxidants nga panguntra sa liver inflammation, cirrhosis kag cancer. Para sa healthy nga liver, make sure to stay active, healthy and fit. Mag DTX 500 capsule kana ang DTX 500 ang pwede gid mabakal online kag pwede man i-deliver sa inyo puloy-an pinaagi sa pag-order sa www.kalusuganyan.ph kag magbisita lang sa Kalusuganyan Facebook page. Kag sa aton mga ka-aksyon bala nga nagapangape ang ginarekomenda naton sa inyo ining Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Nga man, amo ni siya ang black coffee nga may mangosteen. Kabalo naman kamo ang mangosteen, ang mga healing properties ng mangosteen kadamo-damo sang mahatag nga health benefits sa aton lawas. Ginapanubo sa niyang risgo nga matapikan kita sang Alzheimer's kag Parkinson's disease. Marami man siya sa aton nga atay, friendly sa aton atay, nagatinlo sa aton kolon no kontinae, nilikaw man kita sa diabetes. Ginapanubo ang risgo nga matatapikan kita sang diabetes. Kag nagabulig pa ni sa aton nga weight loss. Kadamo pa sang mga benepisyo sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar. Tilawin ninyo ang aroma puwerte kahumot sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Mabakal naton sa tanan nga sang Sincere Drugstore, Wacom Chinese Drugstore, Consuelo Drugs, Lopos East, Lopos Mandalagan, Country Mart, kay iban pa nga outlets. Be fit, be smart, and be healthy. Maginom sang Dr. Alfred's Black Coffee with no sugar with mangosteen. Kaysa Dr. Alfred's Black Coffee, may kape ka na, healthy ka pa. Enrollment ginpalawig tubtub sa Hulyo 15. Samtang operasyon sang Sky Cable Corporation ginpauntat sang NTC. Ang mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ginagawa ang mga aksyon ng mo ng WHO Safe Hand Challenge ang gulmangin handa sa coronavirus 2019. Padayon mga aksyon. Aksyon Radio! Mga ka-aksyon, madamo sa nagpalaylay ng pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon
sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Gamyo ang makaksyon, hindi mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaksyon. Aksyon! Radio! Mga kaaksyon, madamo sa nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon. Morning edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:23, detalye na sang mga balita nasyonal. Ginpalawig tudtod Hulyo 15 ang enrollment para sa school year 2020-2021. Ang isa ka bulan kung taning enrollment magatapos karon kahapon nga adlaw, apang ginpahayag ni Presidential Spokesman Harry Roque ang Department of Education naka-record lamang sang masobra 672,000 ka enrollees sa pribadong eskwelahan. Base sa data halin sa DepEd, ang kabilugan nga nagpa-enroll ng estudyante, tubtob las 5:30 kahapon sang hapon Lunes, kung sang tubtob sang Lunes sang hapon, nagdangat lamang sa 15,686,506. Ang riyon nga may manubong enrollees sa ang Cordillera Administrative Region nga may 262,578, ginsundan sang Caraga Region. Sa piyat nga bahin sa pinakauli nga report ni Presidente Rodrigo Duterte sa Kongreso, ang DepEd nag-alokar sang 700 milyones pesos para sa pagbakal sang internet connection sa 7,000 ka mga public schools. Ang proyekto ginapaabot nga matapos sa sulod sang napulo ka bulan. Nagapabilin nga ang Metro Manila bilang sentro sa COVID-19 outbreak sa piyak sa nagasaka nga kaso sa syudad sang Cebu. Suro kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, base ini sa obserbasyon sa mga eksperto. Dugang pa ni Vergere nga may nakitaan ang ahensya nga mga bag-o nga hotspot sa pila ka parte sang pungsod tungod sa nagadamo ang kaso sang COVID-19. Palayag pa ni Vergere nga sa karon ginaobserbahan sa ahensya ang pila ka probinsya sa Mindanao tungod sa pagdamo man sang kaso. Wala ginpaboran ni Labor Secretary Silvestre Bello III ang pangabay nga gamiton ang trust fund nga ginamanage sang Overseas Workers Welfare Administration para maghatag sang kinahanglanon sa mga displaced kag repatriated Filipino migrant workers. Suno kay Bello, masobra 30 bilyones dollares kada tuig ang ila ginahatag kay dako nga bulig ini sa ekonomiya, rason nga bisan sa isa ka kahiyunan dapat man nga magbalos sang gobyerno kay hindi dapat maghilabtan ang kwarta sa mga OFWs. Una din ang abay ang OWA sang 5 bilyones pesos nga supplemental budget sa Kongreso matapos nagpaandam sa posible pagresulta sang pagka-bankrupt kung magsigi-sige nga maggasto sang pagkaon, akomodasyon kag transportasyon sa repatriated workers.
Kumpiyansa si Anay Ombudsman kag retired Supreme Court Associate Justice Conchita Carpio Morales sa patas ng investigasyon sa anti-graft body may kang tanan sa ginalegar irregularidad sa COVID-19 response sa Department of Health. Sa virtual town hall of forum, ginpahayag ni Morales nga di buena siya tungod ginbilin ang mga tao nga may integridad sa Office of the Ombudsman nga hindi dali-dali maimpluwensyahan ang desisyon. Dako man ang pagsalig ni Morales nga magapadar ang investigasyon sa piyak nga yara ang pagsalig ni Presidente Rodrigo Duterte kay DOH Secretary Francisco Duque III. Una diri nagmando sa motopropyo investigation si Ombudsman Samuel Martires bato kay Duque kay iban pa nga health officials angot sa mga isyu may kang tanan sa COVID-19 response sang ahensya. Ginpahayag naman ni Senator Panfilo Lacson nga dapat mahatagan kasanagan sa madasig nga panahon ang tanan nga detalye angot sa kamatayon sang 4 ka mga soldado sa Holo-Sulu. Suno kay Lacson maayo nga nagsugtanay ang PNP kag AFP nga itugyan sa NBI ang investigasyon. Duha pa ni Lacson nga kinahanglan nga in full control ang group commanders o ang ground commanders ang PNP kag AFP sa sitwasyon para malikawan ang mahimo paglala sini. Palayag pa ni Lacson nga masako ng militar sa pagtapna sang terorismo kag may seryoso nga hindi pagayuhay ang AFP kag PNP mahimo ini gamiton sang kontra sa pagpalapnag sang kalakasan. Magaserbe nga mediator si Senator Bato de la Rosa sa tunga sang Armed Forces of the Philippines kag Philippine National Police matapos sa natabo nga napatay sang kapulisan ng 4 ka mga soldado nga may mission sa pagdakop sa Busayap bomb maker sa Holo-Sulu. Si de la Rosa, AFP Chief General Filemon Santos Jr. kag PNP Chief General Archie Gamboa ang pareho nga graduate sa Philippine Military Academy sinagtala class of 1986. Suno sa senador ang duha ka partido may kanya-kanya nga bersyon sa natabo kag bilang mista sang duha ka general magapatunga ini agon maistoryahan ang natabo. Dugang pa ni De La Rosa importante nga wala sang tensyon nga magpatunga sa pinuno sang PNP kag AFP tungod nagaapekto ini sa bilog nga hanay. Una diri nagpatawag sang impartial investigation sa National Bureau of Investigation kon NBI ang militar angot sa matuod nga natabo. Sa iwan pa natin nga balita nasyonal, ginapauntat na sa National Telecommunications Commission ang operasyon sa Sky Cable Corporation. Base sa ginpagawa nga cease and desist order sa NTC, ginasaad nga nag-expire na ang congressional franchise ni sa Mayo 4, 2020, rason nga hindi na mahimo pa nga makapadayon sang operasyon. Partikular nga hindi mapauntat sa NTC ang Direct Broadcast Satellite Service sang Sky Cable. Ginatagan man ini sang regulatory body sang napulo kadlaw agud magsabat kung nga hindi dapat magbawion sa ila ang ginisyu nga frequency kag ihatag sa iban. Palayag pa sang NTC ang kapaslawan sang Sky Cable nagakahulugan nga hindi siniluyag mabatian ang ilabahin kag magadesisyon ang regulatory body base sa mga ginauyatan nga ebidensya. Ang Sky Cable isa sa mga kompanya nga ginapanagiyahan sang ABS-CBN. Ginapangabay sang United Nations Human Rights Chief kay Presidente Rodrigo Duterte nga hindi pagpirmahan ang anti-terrorism bill sa rason nga dako ang epekto sini sa tawhanon nga kinamatarong. Suno kay UN High Commissioner for Human Rights Michelle Bachelet nga ang damlag lamang pagpasar sang kontrobersyal nga anti-terrorism bill sa Kongreso ang nagtugas sang alarma angot sa importansya sang criticism criminality kag terrorism. Dugang pa ni Bachelet ang hagna mahimo magtugas ang chilling effects sa human rights kag humanitarian work. Nanawagan si Bachelet kay Presidente Duterte nga dapat maghimo sang layi nga mas matagan safety ang tawhanon nga kinamatarong. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:29. Kag para naman sa aton mga ka-aksyon, nabulayan sa pagpamuhin, delikado gid ina, bangod posible tapikan ikaw sang balatian nga colon cancer. Gana iya rin ang solusyon, Super Fiber, ang pinaka-epektibo nga panilo sa aton colon, kag pangontra sa problema sa constipation o kanang imo kabudlayan sa pagpamuhin. Tinloan ang inyo nga colon, pinagi sa pag-inom adlaw-adlaw, sang Super Fiber. Super Fiber, another quality product sang Life Extension Philippines. Super Fiber, para sa mas epektibong resulta, ikombinar ang pag-inom sang Super Fiber kag Life Extension Vitamin D3. Kag sa aton mga nagproblema bala sa bukol-bukol sa lawas, sis man akong tumor, hindi pagpadugaya, hindi pagbabayi, para hindi na magmalignant, mag-inom na sang Santon Plus Herbal Capsule. Sunod sa mga eksperto, ining Santon Plus Herbal Capsule makatunaw sa mga breast cyst, myoma, bukol sa ovary, bukol sa baga, goiter, kag iban pa. Ginabuligan pa sa Santon Plus Herbal Capsule ang inyong lawas para nga hindi matubuan sa mga
bukol, cyst kag iban pa nga mga balatian. Santon Plus Herbal Capsule garantisado may alibyo. Mabakal sa mabutika, malapit lang sa inyong lugar. Bisita man sa Alternative Medicine and Wellness Center sa Medala Hernais at ubalang sang gate sa Paglaom Sports Complex. Tabuk sinayara dira ang Alternative Medicine and Wellness Center. Pangitaalang si Doc Ramel Uy para sa libre nga check-up. Kag mga kaaksyon, ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, naga-edukar, nagabalanse, kag nagapabakod sa aton nga immune system. Ginatapnas ni mga infection, parehosong ubo, sipon, trangkaso, TB, pneumonia, kag iban pa nga mga balatian. Kag ang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, may, kung may problema, kitabla sa allergies, may mataas ini nga antihistamine properties. Ang ginahimo sini ginapanumbo ang histamine level sa aton nga lawas para nga makontrol naton ang allergies. Mighty C, ang alkaline nga vitamin C, mabakal naton sa mga butika malapit lang sa inyo lugar. US health experts ginakabalaka ang padayon sa gihapon nga pagdamo sang COVID-19 cases. Kagaron padayon na naton sa balita espesyal ining mga ginapatihan bala nga daw may malain nga mga signos bala nga tawag naton nga ginapatihan gihapon sang mga Pinoy. Inatanan sa pagbalik sa Aksyon Balita Morning Edition. Banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Magkulong nun kag negro sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Radio Philippines Standard Time, las 7:35. Kag sa ato naman nga balita international, aminado ang pila ka mga US health experts nga nabudlayan ang pungsod nga pakigbatuan
ang coronavirus disease 2019 bungod man sa sala nga disiplina sa mga tawo. Ginpahayag ni Dr. Ans Kutchat, ang Principal Deputy Director sa US Center for the Disease Control and Prevention, nga madamo nga mga estado ang ginpaiway o kung ginakanselar ang pagbukas ng ila lugar. Ginakabalaka man sini nga kung nahalugan ang mga estado sigurado nga magataas ang kaso sa COVID-19. Madumduman nga naglabot na sa masobra 2.5 milyones ang kaso sa COVID-19 nga na-record sa US, kag mayara sa kapin 127,000 ang nagkalamatay. Sa balita sa patag sa pagnegosyo, ginpahayag sa Bangko Sentral ng Pilipinas nga may 1.9% tubtob sa pinakamataas nga 2.7% ang June nga inflation. Sa nakaligid nga Mayo, naka-record man sang 2.1% nga inflation. Ginrason ni BSP Governor Benjamin Jokno ang presyo sa mga presyo sang balaklon nga mo ang nagpataas sang inflation. Inibase man sa assessment sang Department of Economic Research sang Bangko Sentral ng Pilipinas. Duha pa ni Jokno nga mahimo ang ini ma-offset sang mas manubo nga presyo sang LPG kag sang balayran sa elektrisidad sa mga lugar nga ginaserbisyohan sang Meralco. Una na ginlain sang BSP ang 2020 inflation forecast sa 2.3% halin sa 2.2%. Sa aton nga foreign currency exchange rate, ang US dollar karon may baylo nga 49 pesos kag 84 centimos, ang Singapore dollar 35 pesos kag 76 centimos, ang Hong Kong dollar 6 pesos kag 43 centimos. Kag sa ato naman nga balita entertainment action boy, matapos ang 6 years nga pagstay dito sa Estados Unidos, nag-decide si singer nga si Geneva Cruz nga magbalik na siya diri sa Philippines. Uy. Kag nakabalik na gid siya ya. Kaya nag-decide na siya nga mabalik. So arin siya subong arin nakabalik siya. na. Yung quarantine siya, wala. Ha? Quarantine Diba siya. siguro, nag-home quarantine lang siguro action boy. Geneva Cruz. Ano na Yes. singer na sa una si Geneva mo? Yes, action boy. Ang Mga pamilya Cruz na sila mo, Geneva Cruz, Donna Cruz, magpakaisanay na Sunshine sila. Cruz, so, mga Sunshine gwapa, Cruz, no? Terso Cruz, si Terso Cruz, Grodo. Do, ba siguro screen name lang na iya. Pero basta sila do magpakaisanay, na sila Ano mo, na di ba? yan, Geneva, Mga beautiful. Donna, Sunshine. Oo. Ang akong nga favorite niya si Sunshine. Sunshine Cruz, ang ex ni Cesar. Yes, pila sa mga kanta niya na Action Boy nga nagsikat man sang 2014, ang mga bilang In the Name of Love. Kabalo ka na sa mga kanta ya, Iban? Ako pa. Sige be, Huwag ko natabi. nga kanta, gali sa mga kanta, ya kada pang babae, blaw. Amo na. Basta isa sa mga kanta yung nagsikat para sa ako niya. Ambot kong para simulain mo niya, guro eh. Yeah, para sa ako niya. Say mo yung In the Name of Love. Yes. Kaya na do ka bongga gina siya, Action Boy. Tiupod niya, Action Boy, sa iya pagpauli diri subong sa Philippines, ang iya bata nga si London. London ang ngalan niya sa isang iya bata. Tapos may isa siya kabata nga wala nagupod nga si Heaven naman. Oo, tiyang ba? Doon ang Mga bata niya na guro kay Paco ay. ambot lang. okay ka Paco, kabalo. sino gani? Paco Ares Paco Tiaga. Ay, hindi ko siya kilala. Ano mo siya kilala? Artista na siya? Oo, so na si Paco Ares Paco Tiaga. Buhay pa na siya? Oo, Wala lang siguro pa talaga. nag-artista. Ha? Ha? Buhay Good. Pero daw separated sila, I think. Oo. Tiyo sa man sa reason ni Action Boy nga nagbalik di siya kay tungod bla sa pandemic man bla Action Boy. Nga, di ba ang US daan subong kita mo? Grabe na ang cases to Action Boy. Ti good ano man Action Boy decision. Oo. Correct? Nagdaw na to Oo, guro. kaya mo na- Nawad, naman to sila sa ila itong kwan eh. Ba siguro. Amo na ang balin Action Boy bisan din ta karon nag ano daan makadto mabalik kita gyapon sa ato. Babalik at babalik ka rin. Correct. May kanta na no? Babalik at babalik ka rin. Yeti. Balita sa sports. Dayon na ang liwat nga pag-of the nine ng LeBron James kay J.R. Smith. Ini pagkatapos ang ginanunsyo sa Los Angeles Lakers nga ilakwaon si Smith bilang dugang nga puwersa sang team. Pagabus lang si Avery Bradley nga mas ginpili nga hindi maghampang sa pagsugod sang NBA bagod sa kabalaka sa iya sini nga ikaayong lawas. Nangindako man nga bulig ni si Smith sa pagkakuha sa Cleveland Cavaliers ang ila kampiyonato sa 2016 nga of the nine sila sadto ni LeBron James. Balita Espesyal! Alright!
Energy! Action boy! Kag sa atong yung mga ka-aksyon. Gano'n yan. Gila ko ba? Kaya basa ko nga. Ay, lipat ko. Sige lang. Off-shoulder. Ang off-shoulder Dapat to mo. kagalaw-galaw ka-action boy mo. Hinay ka diba? lang na mag-giyo-giyo ka kaya mo. Ay, hindi rin siya halog. Dagdag ba? Hindi rin siya halog Ano action sa boy. halog? Wala siya kakadagdag. Pababaw lang. Aha. Oo. Ang ligad tiya nga Miraculous nga ako off-shoulder nga do medyo halog siya. Saan mo itong susukon mo naman, liwat? Sulit. Wala Ang inong mga- bakal. Ang mga halog bala. Mama, sa wala kayo bakal girl. Sulit. Wala man gid actually. Ginutang ko rin siya. Sige lang bala kay why mo na iya. Basta nalabhan lang. Ay, kala, hindi ka Jackson boy eh. Kisa ano ang taga nga civilian, tapos ano pa? Susulit pa, diba? Mo ginaya. Oo eh, Sige, tiyara na, wala. total damo ka man budget Nga gusto siya. Ikaw ganyan daw ang budget. Correct? Basta Mang mo barter kay- na lang ko gani ya. Pang barter ko to gorong mga gamit ko tong iba na Oo, yun. mga air, kuha mo to bala, mga dispenser mo to, mga... I-barter ta sa Hindi ko bra, inom cold bala. Nga wala na mo inom cold. Naman. Kaya man ako nang balang ka patambo, pero hindi man. Hindi man Hindi mo na ikaon Huwag yan, ka no? man nagtambok. True! Nanamian ko si action boy mo. So, arin action Ay, boy. naku lang maskulo mo. Gawi mo. Kaya una, ginagad ako ang maskulo. Yung mo, no? Tala ka nga kadag ko. Amo nagigaw shoulder ko, Ay, para hindi hindi man kitaon. Daw okay mo lang daw. Kaya yung nagdako mga- nga to yung mga- Maskulo mo sa pagtanaw ko, okay mo lang. Good. Doon ka namin lang pisil-pisilon Kay lang. mama lang man na hindi okay. Mama siya dahil, ay, nagtambok ka naman. Kasi yung mama mo, inabta naman kung away kung ilabuto. Siya na yata ng number 1 nga na action boy. Mga ga-criticize aton, mga ano, tanong mo mga iloy. Correct. Correct. Pero okay lang na Eloises. siya. Eloises. So, ang reaction boy, ang atong balita special, di ba kagapon, ang wala tani natapos mo kay pulo ni Kabilog. Sige. Hindi lang mga pangitabo nga masaming napatihan sa aton yung mga katigulangan. Mga signos na actually. Signos na Signos siya. panawag oo. na. Nang So, bad omens, bala? Omens, mga bad nan, omens, correct, no? action boy. Oo. Mga pangitain ko sa Tagalog pa, na? Bad omens, oo. So, mo itong mga nag-iinaway nga kuring, mga action boy, mga makakita ka pugot ang ulo, or nabuka nga mga spiyo. Ang next action boy, or doppelganger, nan. Ang next action boy, kung makasimhot ka kuno sang bulak o kung kandila, nga wala man sang kandila or bulak. Buot silingon sa action Ang boy. bulak, Meron na pag, tayo. especially ang bulak, ang kalatsutse. Pero may... Hindi na sa una, basta mga patay, kalatsutse, ginaya mo, tingala ko. To, ang gapanimaho? Oo. Hindi nga, ang kalachuchi, Bulak. biga panimaho, gid man na Yung action mga boy. Diba? Nga lang, Big hindi na na yan. tingala ko sa una. Kaya ang isa pa Nga basta ginagawa- patay ka, di kalatsutse niya sa una. Ang baho. Kalatsutse ang lagi nagamit ang ginabutan. bulak ko. Oo. Tingala ko. So, tapos action boy, meron pag ang fortune, na bilang ang bulak. Fortune. Fortune ano. Di ba grabe mo naman ni Maho, action boy? Nan, gido galabuot, ginaya sa tupad balay. Sigarilyo mo na yan, de? Ay, hindi na yun. Hindi na yun. Kabayad na di ka ron. Di mo ka So, wala siya. Fortune. Ay, dyan wala akong tsakto. Pangalan sa bulak. Pero mo ng bati ko. Fortune na siya. Dako na siya, action boy, nga, actually, bulak. Green na ang dahon niya. Okay. Lamang dahon nga, red. So, ang mga action boy, kung makasimot ka kuno sa mga Bulak o kandila. bulak or kandila, nga wala man sa imo palibot. Buot silingon ko na action boy, Para sa may lola mo. nagabisita. Ay, lula mo. Yes. Lola or lolo. Yan, nagkabo, mandila. Ang lula mo, aray. Nga nagtaliwan na, ha? Nagtaliwan. Kaya kasi wala nabuhi action boy. Mga lola, kag lolo nato. Sumangdan gidayo, no? Muna, no? Kay... Hindi pwedeng ang lula sa iba ng arada. Special... Hindi pwede eh. Dapat lola mo na yung mabisita si mo. Especially mo lola kung hiling magtanong bulak. Nan. Kung masimutan mo pag-ibig kong... Pero sa kalibang-bang, bla? Oo. Kasi hindi nga pag alibang, si lula mo na, oh. Ganun. Na ano? Hindi pwede nga lula na sa iba. Akong gidya lula. Nagtalang. Kaya biya, amo paragyawan balay sa apuya. Kaya nagrenta kada mong amugin ang delikado. Diba? Pag kumagambal ka nga mayong hapon la. Kaya makadto na siya din sa imo talinga. Kag ano yung hambal ya. May ngapon man. Correct. Na, namo ng delikado. Dakag balantayan. May hapon lang. Hindi ni si Lula mo. Lula ni sa imo. Na, siling ko gid. Lula ni sa imo tupad balay.
Kaya nagtalang Lula siya. na siyang ito naman, wala mong bayaran. Okay, kalain. Kalain ka na. Makabayad ka kita lang kalain. Alam mo, no? Ano ka nagbayad sa utang mo? Bisita ko sa lula yan, no? No. Nga napatay ng blaw. Nan, Kaki-remind sa utang mo. Oh, ala kala. Bayaran mo ko no, day. Kaya wala na siya sang gastuhon. Nan. Amo ginang pinaka-delicate. Delicate! Dangerous, Action Boy. So, next, kung makakita ako no sang itom nga kuring. Ito makuring. Oh, abi ko yung itom nga kuring, Action Boy, Scout Ranger niya. Kaya mo ning ano sang itom sang ano Amo mo na sa ilang ilang ang logo. logo. Oo, itom nga kuring. Itom nga kuring. Kuring mundo man na siya. Mhm. So, man Action Boy, kung makakita ka na ako no Action Boy, Aha. nga naglabay bla sa imo tubangan, nagapabot sa lingon kuno Action Boy, may aksidente kuno nga matabo sa imo laktan. Sino ang balo? Sila di. Sila di. Tapos ang man Action Boy, kung ano ha, kung itong makuring, ti kung colorful biyang kuring nga malabay. Kung itong gani, ano gani? Kung colorful. Oh. LGBT. Amo na. Naga-support siya. Nag-support sa LGBT. Kung babi, nang wala kaya ga-support sa LGBT. Meron gina tao nga wala ga-support mo Titom ka lang sa yan. LGBT community. Titom ka Amo kuring. na, may maglabay gani nga colorful nga kuring. Buot sila support ka na. sa LGBT. Makibaka. Na. Wag matakot. Kalay. Kung ito, aksidente. Aksidente. Kung colorful, Ga-support sa LGBT. perfect. So, next, Action Boy, ang nagataghol bala nga ido. Hindi nagatagol. Nagauwang. Oh, meron pag nagataghol, meron pag Nagatagol ito lang? nagauwang. Kung nagatagol, ano? Nagatagol nga wala man kuno blasang tao. Oo. Sige na siya. Mama na. Do ka pwede ko Pwede ka, magdaga no? sa ido ha. I think pwede ta kay mo nga Pet. Charm, bulos kay Charm. Nagbata na si Charm. wala pa. Ay, nagamba ito ba sa ako, nagaan mo ko ako magbata si Charm. Very good. Recorded and damo nakabati. Mga 124. Kagulalawat sa radio nga sa mga gapamati sa radyo. Recorded na siya. So, ako na siya Action Boy. Kung may amo na ako ng Action Boy, may mga lain ako ng espiritu nga nagakita ng imo nga ido. Nakaamo naman na si Charm. Duro ito basta Wala ka lang kabate. Gatagol mo sa kumaido ya. Kung may Ako ido may man. kung may tawo ka. O kung may ido pag Oo. Tapos pero ang nag-uwang gid ya. Oh, lain ako ng Action Boy. Do ara na gina ko no sa ila tubangan niya. Oo. Kung gatagol lang sila medyo layo-layo pa. Tapos Kung iba gawa na na sila. may nagambala bla sa ako. I think may one time interview ko na di. Nga amo na ko na kung may patay maglubong abe, hindi mo pagdalo ng ido sa patio. Mo na. Meron pag ijaga dala ido haw. Away man kaay mo hindi ka ni pagdalo, way Kasi gani dala. gaupod guro. Okay daw makuha na nila kuno daw ma-sense na nila ang palibot nga may mga amon. na. Daw mo kuno na. Sige lang sila ng I think may pagpati na ang mga hindi ko sigurado no ang mga iba naton kauturan. Nga mo na nga mga ido wala hindi pagdalon sa patio kung maglubong. May ara ba yung mga ido nga ang ilang owner na patay attached sa ido. Oo. So, pero hindi Meron mo gina nga napagdalon. gahililibi gina sa Action Boy. Hindi ang mga owner nga mapatay balaya nga may attachment grabe nga attachment sa ido to. Ang ido kuno hindi mo pagdalon sa patio kung May maglubong. namangkot. To. May namangkot di. Kung gakakita ang kakuno ni Charm, wala siya kano gauwang. Kabasto siya, no? Siya pala pagkanto-ato sa balay. Sigurado mo, uwang balo kami ginawa mo ni sa mo. Hindi sa gadaan. Kalay. Amo ni sa kuno ang sailuan sang bato mo. Sa iluan sa bato ni. Nilo. Nansiling ko gid. So, Kita mo, yan nga matter. Kasi doon si Darna na siya. oo. May bato na siya. May bato. Kali. So, very nice. Very nice. Very nice talaga ng mambal ko. So, next Action Boy, kung mag-ano ka kuno, mangachi, Oo. magbahin. Kung may patay. Hindi man. No. Kung may amo na ako na Action Boy, kung mangachi ako na Action Boy, tapos hindi ka na ako no, abot silingon ko na Action Boy, mamasakit ka. Gani, hindi ka ko Hindi mo masakit. Iba na kayo basing ko nga. Nano. Hindi ado ka individual siya kuno nga mamasakit ka. Hindi bala tanan nga pangachi ga masakit. Hindi kayo. So imuon mo kuno. Amo na siya gali ang Punggan do, mo. amo na siya gali kuno ang do patimaan bala nga mamasakit ka kung mangachi ka. So himuon mo kuno Action Boy, hindi ka maligo.
Anay. Nagdugang, masakit mo na. Nano? Amo na tiyang balila. Sa katigulangan niya. Hindi nga ako nabalan sa pangatsiya. Kung may patay. Ano ko no? Kung mga chika, ginapugo, hindi mga chika, ginaguripat ka na nila. Oo, muna no. Kay kung mga chika, kung daw ginahagad ka na sa patay. Hala kala. Amo na. Ay, gali. Kung ara ka sa patay. Kung nara ka sa namat dyan. Ay, sa namat yan, gali. Oo, kung mga chika ko no, ginahagad ka na ko no. Ay, gali. So, dapat butongon mo imutalingan, no? Oo, Yakap ginaguripat. Nila para kung daw mo ng panguntra. Okay. Daw mo ng panguntra. So, next action boy, sa mga single, pabulok no kag dalaga, hindi ko no action boy kanta samta nagaluto ka. Kaya malaon Kapamana ka. ka kuno tigulang. Sabi ko malaon. Amo nambal nila. Makapamana ka kuno tigulang. Ang butsin nyo, ba sila man inyo ya? Sila man inyo ya, sa nyo. Amo na ya. May kilala ko balang Nga. way man sa hindi man libagon, man sa way man sa kanta. Banay tigulang man. Hindi naman ya. Nanay ka. Allah, shout out kuno kay Felix Ampanya. Lala kalain siya. Nanay ka. Ay, Di sinini ka pa nila yung nagkakanta. Bala ka mo daya. I'm innocent regarding this issue. Placing. Ala ka duwa na ni Bla ka adlaw. Sige yo kita po hindi ba. Hindi kagid karon kagwa da sa ara da sa balasubong sa gwa. Hindi lambal mo kung magkanta ka, makapamana ka tigulang. Si Nini Campanil, way man nagkakanta. Nagkanta siya, way ka lang kabalo. At so mo na ka ng mana yung tigulang. True. Kalait. So, no comment lang ko da. Damo ko kilala nga ang bana la tigulang. Oo. Kung sila tigulang naman eh. Tala ka. Baka edad na sila gyapon. In short. Edad In short, sila. kay edad na sila. Kay edad na sila gyapon. Hindi siya isa kang kilala mo nga. Amo gini na siling ni Aksyon Dorel, gini Aksyon Boy nga. Hindi ko matigulang. Ang bana ko tigulang na. Nga pila na edad sa bana mo siya. 75 na saya. Ikaw ya. 74. Tiyan mo na. Siling ko gito. 74 naman. Ka-expect ka nga mga pamana kay mo isang 23. Ay, kalay! Pero may amo man ano. Amo na yan. Ilan na yung choice na nila sa life action boy. And ilan niya kabuhay niya, di ba? Choice sa life to ilang kabuhay, di ba? Pero kagin sulit-sulit. Wala ako ninambal actually. Sino na siyang ga-text? Si Turco, may nawala naman siya nga mga madalom nga mga kuan pag sa tuluhan. Magsabat kuno ang ido. Ano man Turco, magsabat ang ido, mahimo ka bato. Ano? Ha? Magsabat ang ido, mahimo ka bato? Mahimo ka bato. Sa ano na? Ambot kung hindi naman mawayan. Talaka ba, no? Hindi Ano? Kung magsabat... Ara si Tita Nene. Ano pa ba? Ara siya sumung sa FB Live. Hi, Tita Nene. Company. Nagbaka ko bla rito siya. Ano, siya mga rito. Tantawa. Ako niya do ka. Nubo lang siya per beautiful. Nagkatabis dita mo nene kung kakanta sa sakuna magluto. Ara siya bla kagapon. May gin-advise siya bla sama. Kaya nagsambyopsal kami nagapon. Sagwa lang o. Ay. Ano to ang bayangan hindi ko no pagtrapo. Ako ara ko no sa lamisa gatingog ka. Hindi pagtrapuhan. Sang ano to? Hindi mo pag magtrapo ka, hindi mo pagsaluron ang kuan. Anong pag inayang hindi sa luro niya? Ang mga kuan balita mga mumo bala. Hindi mo pagsaluron. Hindi ko no magtrapo sang gakalas bala. Kaya kung magtrapo ka no sang gakalas, gailinaway ka mo. Mailinaway ka mo. Abi ko, magtapos ang kakalas, nagkakakurita na yun mo na misa. Hindi. Gilinaway ka mo. Mailinaway ka mo. Tika gahon mo ka ngilo. Oo. Gilinaway ka mo ka ngilo, manasang imo pang trapo da. Bakit di kayo pang trapo ko? True, gilinaway. Kaya lagi ka panrapo na. Sige na, okay na. Sige na. Okay na. Hello, good morning, Aksyon Boy, Aksyon Dorel, duha na kaadlaw. Ang ano, Tita Nene? Lata Uy, dito yata. Kalay. Wala kasi Aksyon Boy. Charot. Good morning, Tita Nene. Energy! Diba? Sige. Sige na. Okay na. Good morning, anay sa Estelioso family, sa Pasoy family, kag Mundia family. Dira sa may kuan bala? Ito sa Bais bala? Sa Bais. Barangay Yubo, sa La Carlota. Good morning dira sa inyo, ha? Gapamatig sila subong. Sige, good morning. Yes. Kag Aksyon Boy, si Tita Gamay Bala Noblezada,
May ginapaksyon sa Action Boy nga si Nonoy pero sa kabangkalan si mama niya kono Linda Remes na patay. Kag si Yogyog nga sa Iloilo City. So ang number pwede ilawag ko tita ha. Pwede sila makakontak sa sa cellphone numbers ng ila sister nga si Ninette Remes. 0919-989-4298. Okay. You're welcome, Tita Gamay. And Action Boy, good morning. Shout out dra sa Barangay Ilopez, Ilay City, kay Ate Cherry Cathy Estiler. Nagapamati sila Kasiple family. Good morning. Kagawad Olay Abalahon, good morning. Elmer Abanel Gumban, sa ining si Healing Blood Letter nito taga bago ni siya mo. Rona Pilyada Lewis, good morning. Sa kay Phil Alonsagay, Migo ta Phil, good morning Ken. Teresa Linaha Kayaw, Clem del Castillo. Good morning man. Sige, kay Totong Hirona may aga. Sa tara nga may birthday Action Boy Happy July birthday. 1, 2020. July 1 na kita, no? Yes. Happy July Nutrition 1. Month. Asubong no, ay oo Nutrition gali, Month, Nutrition Month gali subong Action Boy. Kaya sa aton yung maka-action kay kay Nanay Ligaya Abeto Action Boy dahil sa may Dalbagan. binabagan. Happy PCR month man subong. Hambal ni Action Eden Action Boy. Yung PCR man? Ambot siya niya. Police Community Relations, siguro? Yes, kay may sila gani may caravan. Subong ang okay. BCPO ang Kapulisanta. Kag sa tanan nga maka-action to Action Boy, sorry, hindi sila maisa-isa subong. Sa tanan nga nagapamati sa amon subong. Kay Jen Buerom, good morning. Kay Arlene Buerom, Antonio Torres III, mayang aga man. Sige. Thank Sige. you so much. Kulang kita sa time Action Boy. Antonio Tayap. Morning. Correct. Sige, alala na kita mga kayo aksyon sa atong sininga panahon, sa atong pagpangalaga diri sa Aksyon Balita, Morning Edition. Standby na sa Aksyon Hotline with Aksyon Art Tayhopon, ang inyo naman rin news team. Aksyon Dorel Cabatu. Kag-Aksyon Boy Duran, una sa Balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company.